Aran ipamtang ato na atong kaugalingon samtang nagaatag kita sa katapusan nga pangamuyo kag pagpaalam sa atong utod nga si Ricardo Jr. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Mangamuyo kita. O Ginoong Kristo tungod siyang imo pagluntad sintatlo ka adlaw sa lulubngan ni Jose nga taga Arimatea. Imo ginpasantos ang mga lulubngan sang tanan nga nagatuos sa imo. Kag bisan ang ilang mga lawas yara na sa duta, nagasalig silang mabanhaman nga parehas sa imo sa katapusan nga adlaw. Bindisyon ini nga lulubngan kag ihatag sa amon utod nga si Ricardo Jr. ang malinong nga kapawayan sa sini. Tub-tub sa adlaw nga ikaw magabanhaw sa iya sa katapusan. Kag siya makakita sang kapawa sang imo nawong o Ginoong Hesus sa ginarian sa di ikaw nagakabina karon upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Karon bilang isa ka dako nga panimalay nga may salamang kamay gugmaon nga Amay atong aron pangadion sa dako nga pagtuo ang pangamuyo ang gintudlo ni Kristo nga nagasiling tanan Amay namon nga yara sa mga langit pagdayawon ang ngalan mabot sa amon ang imong ginarian matuman ang imong pagtuod diri sa duta silingkong sa langit patagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw patawaron mo kami sang sala namon subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo para sa amon utod nga si Ricardo Jr. Naghandom siya gihapon sa pagtuman sang imo kabubuton, sang nagakabuhit na siya diri sa duta. Gani tungod sang imo gugma kag kaluoy, patawaran tanan nga mga sala nga iya nahimo. Tungod sa iya pagtuo nga Kristohanon, naiusa siya sa tanan mo nga mga tumuluo diri sa duta. Karon iimpon mo siya unta sa katilingban sang tanan mo nga mga santos kag sang tanan nga nagkalamatay na sa imo pagkaabyan. Pinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ginoo hatagi siya sing kapawayan nga dayon tanan kag sidlakan mo siya sang imo kapawa nga walay katapusan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay nga bendisyonan kita sang Dios makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Paalam o